Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga wala pa malambutan sang back chip, wala sang dapat kabalakan, suno kay Councilor Puentevalla. Governor Lacson, pabor nga pasuksukon sa uniforme ang mga estudyante sa pagbukas ng klase. Sa balita national, food security, kag padayon nga pagsaka sang presyo sang balaklon, mahimo iplastar ni Marcos ang iyas ning masolusyon sa iyas ning zona. 1.3 milyones nga balor sang bakuna mag-expire sa katapusan sa sininga bulan. Sa balita international, mga napatay bangod sa heat wave sa Spain kag Portugal, naglambot na sa 1,700. Sa balita sa sports, Magnolia daog naman batok sa Blackwater sa nagawad padayon nga PBA Philippine Cup. Sa balita entertainment, listahan sang nominees para sa Famous Awards ginpagwa na. Samtang sa balita espesyal, mga lihi-lihi sa Encanto kag Duwende. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga law, Sabado, Hulyo 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa This Yes, good morning Liwat mga ka-aksyon. Good morning Liwat Action Eden. Good morning, Action Boy. Kag happy weekend. Happy weekend. Happy weekend kag Enjoy your weekend. kada Saturday bla na notice ko kapag wagit sa imong muscles. Oo, gani. Kay Tika, syempre, di Kag daw mo pakagawa muscles the next kay uniforman ang mga weekdays. So Diba? Saturday lang mapagwa muscles gali. Yes. May pa ka mo no kay pila kadlaw do duty nyo, 4 uniform nyo dapat 3 ka lang yan. 3 lang gani Kaya di ako. magamit ang Monday Di mo mo. gani kulang, no? Ang Monday ko yatag to ay. Ang Monday ko yatag to sa ibo, be. Total laba man to, hindi ka to dawin ni daputan namon. Sige. Kay John Dexter Celis dira, good morning sa imo. Kag kay sa kupon ko lang sister niya bla si Stella Marie Celis. Good morning. Kag si Attorney Rex Celis. Good morning sa inyo. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Yes. Hello, Ma'am Van. And welcome home Hindi again. naman siguro ka-comment ay. Ha? Kaya ito mo itong reklamo, yung ligad, hindi siya ka-comment. Oh, hi. Sige lang Sige, ang iba karon naman ha. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak ng Las 7. Sa mga detalye na sa mga balita lokal,
Ginklaro ni Councilor Claudio Calao Puentevalla nga wala sang dapat kabalakan ang publiko nga wala pa malambutan sang Bacolod City Comprehensive Health Program o kung BACCHIP. Suno kay Puentevalla, ang nakapadayon nga registration sang first batch kadungan sang medical mission sa NGC, kabahin pa lamang sang first phase nga proseso gani wala sang dapat nga kabalakan ang mga Bacolonon. Dunga pa ni Puentevalla, natalana nga mga patigayon sang Information and Education Drive ang syudad sa palabuton nga mabinulan sa tuyo nga makomodar ang kabilugan nga pumuluyo sang syudad. Dunga pa ni Puentevalla, magabulig man sa pagpatigayon sang trabaho ang tagsa ka mga opisyales sa 61 ka mga barangay. Aminado man ang konsehal nga mahimo hindi pa mapatuman ang full-blown nga implementasyon sa programa sini nga tuig bangod sang limitado nga pondo apang sigurado nga ini ang pangitaan sang ideya sang alkalde. Manjuri, kita binilabas, bila mo na itong ang last, malabot na tayo sa barangay level. Ang aton unang at ikang subong after launching, ang mga naging recipients or beneficiaries sa Toha Medical Mission will be the first group batch to become members of BACCHIP. Ang kabahay sa pahayag ni Councilor Calao Puentevalla. Ginsapol ni Governor Bong Lacson ang mga local health officers ng Negros Occidental agod hamala ng mga plano sa pagsolbar sa nagasaka nga kaso sang dengue. Sunod kay Lacson, wala man magkulang ang mga local government units sa pagkampanya kontra dengue bangon may matikang na ini ginahimo umpisa pa sang bulan sang Enero. Dugang pa sang gobernador, kalabanan ng mga LGU sa may nagakaigo man nga pondo sa pagpatuman sang anti-dengue measures. Ginaprepara ni Lacson ang mga LGU sa posible nga pagsaka pa sang kaso sa bulan sa Agosto kasi Setyembre, bangod sa panahon sang tig-ulunan. Sunod nga pagasapulon sang gobernador ang mga alkalde sa masunod nga semana. Sa record sa Department of Health Western Visayas, 2,096 ang kaso sang dengue sa Negros Occidental, umpisa Enero 1 tubtob Hulyo 9. Well, I met with the local health officers of the province. I asked them what their preparations was, and I can say why man sila nagkulang. Even as early as January, awareness was already there. That's part of. Si Governor Bong Lacson. Samtang pabor naman si Governor Bong Lacson nga pasuksukon sang uniforme ang mga estudyante sa pampubliko nga bulutuan sa pagbukas ng klase sa mabot nga Agosto 22. Suno kay Lacson, mas bentaha kung naga-uniforme ang mga estudyante agad hindi na mabudlayan sa pagpangita sang suluksukon. Sa nagligad nga Hulyo 18, ginpahayag ni Vice President kag Department of Education Secretary Sara Duterte nga wala ginaobligar ang mga public school students nga magsuksok sang uniforme sa pagsugod sang school year 2022-2023. Si Lacson ang isa sa mga opisyal sang Negros Occidental nga masami nagasuksok sa uniforme kag identification, umpisa sang ini ang nagapangalagad pa lamang bilang alkalde sa San Carlos tubtob nga nangin gobernador. Ang bago nga school year magabukas sa bulan sa Agosto, samtang full face-to-face classes naman sa Nobyembre. Ginpanginbulahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson si Bacolod City Mayor Alfredo Abelardo Albi Benitez nga naeleher bilang National Chairman sa League of the Cities of the Philippines sa ika-69 nga General Assembly sa Crown Plaza, Manila, Galleria, Syudad sa Quezon. Sunod kay Lacson, isa ini kadako nga bentaha para sa Bacolod bangod si Benitez nga magatiglawa sa tanang mga LGU sa Legislative Executive Development Advisory Council. Ang LEDAC among highest consultative kag advisory body sang presidente. Nagaserbe nga chairman sang LEDAC among presidente sang Pilipinas. Ang LCP nga gitugod sa to nga 1988 ang isa ka official organization sang 145 strong member city sa Pilipinas. Ginbuslan ni Benitez si General Santos City Mayor Ronel Rivera bilang LCP National Chairman, samtang si Cebu City Mayor Michael Rama amo naman ang napilian nga LCP President. Well, we would like to congratulate Mayor Albi Benitez. He has now been voted upon to be the chairman of the League of Cities of the Philippines. Sa ibang palaton nga mga balita lokal, ginkumpirmar ni CDRRMO Head Dr. Ana Maria Laarne Pornan nga mayara sang ginapreparar nga executive order ang talatapan sang alkalde sang siyudad sa Bacolod nga himahimo ipagwa angot sa implementasyon sang alert level status sa siyudad kung COVID-19 ang paghahambalan. Suno kay Pornan, base sa guidelines ng DILG, ang anuman nga executive order sang alkalde ang temporaryo anay nga magasunod sa advisory sang DOH Region 6 samtang wala pa sang mando ang napagwa
gipahibawa ang bagong komposisyon sang NIATF. Dako man ang pagpasalamat ni Pornan bangod sini nga bulan sang Hulyo, nagapabilin sa gihapon nga manubo ang kaso sang COVID-19 nga na-record sa siyudad sang Bacolod. Ginklaro ni National Police Commission ang Attorney Joseph Celis nga suspension lamang ang penalidad sang 11 ka pulis nga ginsuspender sa 50 ka adlaw halin Hulyo 16 tubtob Setyembre 3 bangod sa kaso nga grave misconduct. Sa interview sa Action Hotline, inpahayag ni Celis sa tuig 2018, may ginapatigan nga operasyon ng kapulisan sa siyudad sa Silay angot sa ginaligar paglapas sa PD 1602 o kon illegal gambling. Sunod sa reports ng kapulisan, may gintakop sila nga naga-billiard kag ginaligar nga nagapustahanay. Apang natukiban sa Napolcom nga wala sa kamatuoran sa baylo, naghaom-haom lamang ang kapulisan. Wala nila may establishar nga may personal knowledge sila sa natabo. So, ibalakang requirement sa kaso sa mga warranted search kag seizure ni kinahanglan may personal knowledge ikaw. Di wala ini may establishar kay layo ganito do ginasumer lang nila nga may katabo sa sulod ng illegal gambling. Si Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celis. Samtang giningadlan ni Region 6 Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celis ang 11 ka mga pulis nga gin-suspend sang 50 kadlaw halin Hulyo 16 tubtob sa Setyembre 3 tuig 2022 bangod sa kaso nga grave misconduct o less grave misconduct. Kalakip sa mga gin-suspend ang Musanday Police Lieutenant Noel Pulinas o kon Police Lieutenant Colonel Noel Pulinas, Police Staff Sergeant Lemuel Pinetua, Police Master Sergeant Christopher Panes, Police Staff Sergeant Francis Pareño, Police Staff Sergeant John Mark Rectra, Police Staff Sergeant Efraim Panisales, Police Corporal Daryl Pahilanga, Police Corporal Francis John Hernandez, Police Corporal Benji Buatag, kag Police Corporal Mark Anthony Ting, suman si Patrolman Emar Eslawa. Ang 11 karon ka mga pulis ang yara sa ARPAO sa Police Regional Office 6. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot sa 7.1 milyones pesos ang inasuspetson Cebu nagkuha sa kapulisan sa Balbas Operation las 11:40 kagabi Hulyo 22 sa Seaview, Barangay Ginhalaran, Siyudad sang Silaya. Ang subject sa Balbas ginkilala kay Razel Lian Gamazan, 37 anyos alias Tomboy, upod sini nga si Lenny Nava alias Nene, 40 anyos, residente sang Barangay Pasong Tamo, Tandang Sora, Siyudad sang Quezon, Manila. Sunod kay Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, officer in charge sa Silay City Police Station. Ang bypass operation ginpangunahan sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa pagpamuno naman ni Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Dugang pa ni Daroca sa Gamazan kag Nava ang inakabing high-value individual. Nakuha sa ila ang siyam ka not-tied transparent plastic bags ang ginasuspetson Cebu kag 29 ka bultos ang ginasuspetson Cebu, ginabuluban ta 1 ka kilo ang kabugaton kag 50 ka gramos nga may standard drug price nga 7 milyones pesos, 140,000 pesos. Sanday Gamazan kag Nava ang priso karon sa custodial facilities sa Silay City PNP. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Food security, kag padayon nga pagsaka sang presyo sang balaklon. Mahimo among magaplastar sa solusyon si Marcos sa iyas ni nga son. Samtang 1.3 bilyones nga balor sang bakuna maga-expire sa katapusan sang sini nga bulan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton kape mga ka-aksyon Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organic. Sakay Romar Tamayo dira sa on-duty guard ini siya sa Hacienda Candagit Farm, no? Ang pagkadto nila sa Lacarluta mo. No? Good morning. Thank you. Galupok ang Aksyon Radio dira. Good morning sa imo Romar. Juvie Monares, Mang Agaman, kag Remia Garcia. Good morning dira sa may barangay Pahanokoy. Atia Kim Iriman, ating morning sa imo liwat. Good morning. Martin Aliling, kay Kurt Nathaniel de la Torre, abal ako rin kung din sa dranda sa Purok Dulunan sa Sinda Guba, bla? Sa Central Maaw. Yes. Good. Ikuan man ka, ang Central Maaw mo sa ang Don Jorge Araneta. Okay. Kakanto ko da. Kay Family Margalio, dira sa Don Jorge Araneta. Good morning. Sa una, barangay Central Maaw na siya mo. Amo na, central na ganing sa una. Kaya na Central Maaw ba? Central ginasaya? Yes. Oo. Tigigin pangalan, so na barangay Central Maaw. So ligin ngadlan sa barangay Don Jorge Araneta. Yes. Saman sa makilala nga pamilya sa siyudad Sambago, no? Good morning na sa inyo, kay Kurt Nathaniel de la Torre, kay sa pamilya dira ninyo, no? Solama Barnacha, Sawadika Bacolod. Sawadika! Margarita Gilaran Nim. Elvira Hilugo, morning man. Oy, dira man sa kay Suzette Morales, sa Fermina sa Barangay Maaw naman niya. Maaw na ginaya. No? Kay Kagawad, Imbong Jocampo da, no? Good morning! Sa pamilya Espileta, dira, good morning man sa inyo. Aga man. Salamat gid sa pagpamati. Ang another classmate ko, Campus Beauty, namon sa muna man da sang high school kami. Oy. Lalaine Grace Ibarra. Uy, bebe, check them profile. Charot. Check ko nyo check ang profile yan. Buto na ang profile. Aron ang tsura yan. Good morning! Good morning sa imo. No? Morning man kay Grace Ging Lo. Ging, musta ka na? Ano na to? Mistorya ko tani si mo. Istoryahan ninyo? Mistorya ko tani si mo. Yes. Melinda Demerin, Mang Agaman. Kagay Christine Menias Villalobos. May ginapag-greet si Ma'am Elizabeth Action Boy. Happy birthday ko, no? Kay retired fiscal Edgar Bailin and Sir Moreno. Dua sila. Happy birthday to you. Happy birthday, retired fiscal Edgar Bailin and Sir Moreno. Lala ko na si Kuana. Madumduma ko na si Fiscal Bailin. Oy, si Kagawad Melchor Baro, karong Brumbines, Central Maaw, gid ako nung yung gintawhan niya. Oo, taga Central Maaw na sila. Tingnan naglambot kasi binubaan. Ate, nabiha guro sa tagay nubaan eh. Mo na? Bihagay na di mo. Ay, true. Bihagay na di. Pero sa imo, blada, dito sa una, di blado tayo ka lang mabihag sa nga... Sana? Sigiyon ko. Hindi na. Hindi na lang. Galain ang mood. Okay, next. Ray Flores Barrioga, morning man. Kay Marcy Rumbines Junio dira, classmate ko man mo ng manghod ni Kwan. Manghod ko magulang. Magulang guro ni Melchor ni si Marcy ay. Magulang niya siguro. Melchor Bernades. Patamiyaw gali kay sa Bernades family ka Aguilar family. Lamigid sa asawa kang anak ko sa Hacienda Pula. Silay City. City. Halin sa Buraida, Saudi Arabia. Good morning dira sa inyong apat. Standby na sa mga balita national. Kag sa ato naman nga pagpapakot sa ato.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginalauman ng plastar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang solusyon para sa nagakaigo nga pagkaon ukon food security kag matap na ang padayon nga pagsaka sang presyo sang mga nagapanguna nga balaklon sa iyas ni nga una nga State of the Nation Address sa Lunes, Hulyo 25. Sunod kay House Tax Panel Chairman Albay Representative Joey Salceda, ang pangako ni Marcos nga posible 20 pesos kada kilo nga presyo sang bugas ang isa kadako nga pangako nga dapat tatagan katumanan. Dunga pa ni Salceda, si Marcos gid lamang sa mga kandidato sa pagka-presidente ang nagtalana sa mga aspirational goals kag grand national ambitions pareho sang 20 pesos kada kilo nga bugas. Ginpaagman sang mamalita nga posible tutukan ni Marcos ang tatlo ka nagapanguna nga area sa agrikultura, mas madamo ani, mas manubo nga gasto sa input, mas direct nga pagdulong sa mga end user para buhinan ang mga presyo sang konsumidor sa pagkaon kag modernisasyon sa mga value chain kag logistics para sa agrikultura. Samtang ginaduso man ni Salceda kay PBBM ang kabilugan nga infrastructure spending program nga nagalambot sa 11 trilyones pesos sa masunod nga 6 ka bulan para malambot sa pungsod ang golden age of infrastructure sa Build, Build, Build More program ni BBM. Ginumpisa na sa Department of Agriculture ang pag-revise sa rice tarification law kag ang mandato sa National Food Authority. Ini ginakabig ni USEC Christine Evangelista kadungan sa mga ginahimo nga tikang sa gobyerno para masolusyonan ang ginapaabot nga krisis sa pagkaon. Ginpaag ni Evangelista nga sa idalom sang RTL, hindi mahimo nga mag-import ang NFA. Epektibo ang nasambit nga lagi sa tuig 2019 kag tuyo sini nga mapanubo ang presyo sang bugas kag mapadasig ang modernisasyon sa sektor sang agrikultura. Nasaad man sa layi nga ang balaklon gid lang sang NFA ang mga produksyon sa malokal nga mga mangunguma kag sigurohon nga may nagkakaigo nga bugas sa pungsod nga magalabot sa tubtob 30 ka adlaw. Sa karon ng DA ang ginapamunuan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang nagpasar naman sang resolusyon si Senator Cheese Escudero nga nagapanawagan sa Senado nga tanawon ang competitiveness sang agricultural industry sa pungsod agud nga may maluan ang intervention sang gobyerno sa sektor nga nagakinahanglan nga mapapaskog ang income sa mga mangunguma samtang ginasiguro ang isa ka pungsod nga may kasiguruhan sa pagkaon. Sa Senate Resolution number 55, ginapahayag ni Escudero ang kakinahanglanon nga ma-assess ang karong estado sang sektor sa agrikultura nga naga-employ ini sang 23.9% sang workforce sang mga Filipino o kon mga 10.3 milyones ka mga pumuluyo.
agud nga ma-align ang makasuguan kag pulisiya, agud nga ma-stabilize kag mapasanyog ang income sang mga manguma kag mga mangisda, kag himuon ang mga pagkaon nga masarangan kag mahapos sa mga angkon sang mga pigado kag marginalized sectors nga nagresulta sa ginatawag nga public policy directions. Sa pagsiguro nga ang agricultural competitiveness magakinahanglan sa nga measured deliberation padulong sa pagdeterminar sa pinaka-epektibo nga intervention sang gobyerno kag pinaka-epesyente nga pag-alokar sang pundo sang publiko agud maangkon ang tinuyo sang gobyerno. Suno kay Escudero, ang nagkalain-lain nga agriculture-related laws kinahanglan nga bisitahan sa liwat pareho sa Republic Act 8178 o kon Agricultural Tarification Act nga ginamendar sa Republic Act 10848. Ang Republic Act 11203 o kon ang Rice Tarification Act kag ang Cash Assistance for Filipino Farmers Act sa din ang tinutuyo sini agud mahibaluan kung ang ini nga matikang ang makabenepisyo gyapon sa industriya kag sa nagatrabaho sa sini nga mga industriya. Kumpiyansa naman ng Agriculture Group nga mapatuman ang masaganang 150 programs ng gobyerno kung natagan sa suporta ang mga mangunguma. Damag lamang ginpahig sa Department of Agriculture nga ginatun-an sini ang programa nga target makaproduce ang 150 kakaban sa bugas sa kada hektarya paagi naman sa bag-o nga teknolohiya. Nagapati si Philippine Chamber of Agriculture and Food President Danilo Faustino nga malabot sa mga mangunguma ang dako nga harvest kung mag-usar sang hybrid seeds kag kung magabulig ang gobyerno sa abono kag irigasyon. Ginpanghiwala naman sang Malacanang ang online report nga nagaligar nga nag-resign si Executive Secretary Vic Rodriguez. Nagwa sa report ang ginaligar rason sa pag-resign ni Rodriguez amo ang pressure sa iya sa mga nakapalibot kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa isa ka text message, ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga wala inisang kamaturan. Samtang, blanco naman si Rodriguez kundi nag-umpisa ang aligasyon sa iya pag-resign. Sa naibaluan, si Rodriguez ang yara na sa kampo ni Marcos halin pa sang 2016. Nagalabot naman sa 1.3 bilyones pesos ang balor sa mga mag-expire nga bakuna sa pagtapos ng bulan sunod kay Go Negosyo founder Joey Concepcion. Kasano lamang ginpahayag ni Concepcion nga 1.6 milyones ka bakuna halin sa pribado nga sektor ang hindi na mapuslan sa tunga-tunga sang Agosto. Ang kada bakuna nga nabakal halin sa AstraZeneca ang ginabanta o kung ginabulubanta nagabilis ang $5 per dose, samtang nagalabot na sa $26 per dose ang mga Moderna shots. Sa isa kapahayagin, klaro ni Concepcion nga wala pa malakip sa 1.5 milyones nga mag-expire nga bakuna ang katunga nga ila ginhatag sa gobyerno. Sa duga pa naton nga balita national, ginpahayag sa Department of National Defense nga naghinyo sila sa Kongreso nga review ang Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa tuyo nga mapaayo ang programa sang AFP. Ang programa ang tungaon sa 3 ka phase sa din ang 2 ang naimplementar na. Ginpahayag ni DND Officer in Charge Jose Faustino Jr. nga ginahinyo nila sa Kongreso ang sunset review sa Revised AFP Modernization Program sa din required sa dalom sa Republic Act 10349. Suno pa kay Faustino, ang tinutuyo sa ila ginaduso amo ang makakuha sang suporta gikan sa Kongreso para sa Horizon 3 sa din ginapaabot mag-umpisa ini sa masunod nga tuig. Nag-abot na sa pungsod ang United States Ambassador to the Philippines nga si Mary Kay Loss Carlson. Ginpahag ni Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez nga nagka-courtesy call naman si Carlson kag nagpresenta sa credentials kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginbuslan ni Carlson si ana US Ambassador to the Philippines Sung Kim nga nagtapos sa iya tour of duty sa Oktubre 2020. Sa naibaluan si Carlson ay isa ka veterano nga diplomat nga sa Foreign Service umpisa 1985 kag nagserbe man sa diplomatic mission sa Argentina, India, China, Ukraine, Hong Kong, Mozambique, Kenya kag Dominican Republic. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31 ang detalye sang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga may mga bukol bla sa lawas, sis man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, mayoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa.
Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para hindi matubuan sa mabukol, cyst, kay iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, malapit lang sa inyo mga lugar. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Okay, hindi natatuak siya ni Eden. Good morning, dira sa kay Leia Morales Berida. Good morning, kuna watching live from Barangay Abuanan. Thanks so much. Morning dira sa inyo, taga Barangay Abuanan, Bago City. Yes, ara man of course, si Kagawad Embong Dio Campo. Good morning, dira sa Maaw. Bago City. Yes. Punan talaga yun yung... Hindi ba may Maaw? Why not? Ah. Ipasize ko lang nga Bago City. Okay. Sige, damo na taga-bago. Kay Romar Tamayo, good morning kuno. Greet nilang advance happy birthday sa iyang asawa si Glenda Capitle, taga Sipalay City, Bactolon. Okay. Morning. Good morning in advance. Asawa yan, taga Sipalay. Good morning, advance happy birthday. Yes, siya araga on duty sa Asindakan Dagit Farm. Siya nang ilisa. Siya na. Oo. Yes. Good morning. Kay Baby Gregorio Yulo, good morning man. Dennis Nuestro, of course, and Wood Fire Bacolod, good morning. Kay April Joy Gaston, good morning ko no. Naga-monitor via on air from Purok Mahigugmaon, Barangay Tangub. Have a blessed to all Air BAE FC members. Thank you. Josephine Lacson? Yes, oo. Yung tanaw ko kay Top Fan +1 siya. Josephine Lacson. Ito na sa New York. Oh. Sa ngaliga, tari pati siya mo. I remember. Kaya daw nagkuhan siya mo daw, nag-ano ni Sabla daw, ba nag-ano siya, ganit parang din, nag-wish bala sa iya Bon Voyage. Oo. Kaya mapa New York. Nasa teatro siya sa New York. New York. Happy birthday ko no sa iya nga, hinablo si JL. Happy birthday to you. Parehas lang kadua kuan. JL man. JL man. Josephine Lacson, ang sinobe, take a wild guess. Si nephew ya, siguro si Jocelyn. Nephew lalaki gali no. Si kanya siguro si JM na lang apali mo Joseph. Joseph. Si Joseph. Joseph lang kay Josephine saya mo. Tido mag-idoy sila ba? Ya, Di ba ni JM? Nya, isunod ta tani ngalan mo sa kunong bayitan ini, sunod ta ngalan niya kay Tita Josephine ba? Nya kay laki niya Joseph na labuy nan tanan. Malay natin. Malay natin Tama baka ka. totoo. Di ba? Yes. Joseph kung alang-alang man mag Joshua. Jose. Joshua. Pwede man JM. Alang-alang man mag Jose. John Mark ni ka? John Mark. Oo. John Mark si Kwan. Son. Danubyo mo na yan ni Kwan yan, de. Misin, John Mark. Miss Jen, kaya dialag doon. Oy, Ma'am Jinx, good morning. Saan o kayo mapuli? Saan o kayo mapuli, Ma'am Jinky? M sa boso, may kaga, bukang gabi, ano, oras na to sa nag-kwan sa akon man. Nag-chat kami gabi ni Mami MC. Kay Teresa Linaha Kayaw, morning dira sa imo. Weng Skilly Morales, Weng, morning sa inyo dira ni Abin at ka August. Yes. Good morning. Michael Gonzaga, watching live from Barangay Cambarus, Pontevedra. Good morning. Morning. Kagdira sa taga Barangay Recreo Sa ano ganito da? Ano ganito ng SB? SB4 Farm. Kay Aldrin kag Edwin Gasapo. Pertino. So ang sulat niya SB tapos B dason 4 nga number. SB-B4. SB-B4. Okay. SBB4 tapos na now no more. NNM pa na ganito. NNM mamaya mo na. SBB4 lang. SBB4 now no more. Helen Esco Sareta.
Happy birthday si anak si Rosalind May Sareta. Uy, birthday Mangalio watching sa Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Happy birthday to you. Sige, happy birthday Rosalind May Sareta. PM ko na si Miss Jinky kung mapuli na siya. Perfect. Puli na, ma'am. Kay Patricia Jimenez del Castillo. Good morning, man. Yeah, sending hugs. Good morning kag love, love, love. Nalipat ko bisang mga pamilya dira ni Pat Lobaton naman laya, Patricia Lobaton. Kaya nakita ko nilong dumako na si Patricia the president of the Mascom Society. Mascom Society. Sa UNOR. Nalipat ko bisang iya mga parents na mo kay father niya kay mother niya. Good morning lang sa inyo. Dira sa Valladolid. Good morning. Gina Solgon. Jean Ignacio, morning. Tanan nga, Jean. Tanan nga, Jean, good morning. Mariko Jean Buerom, maninay. Standby sa aton mandugang nga mga balita. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Sa detalye, sa Balita International, patay ang 1,700 ka mga persona sa heatwave nga na-eksperyensya sa Europe. Sa World Health Organization Regional Director for Europe na si Hans Kluge, makapatay ang init kag base sa mga nagliligad nga mga tinuig, ginibo sa mga tawo ang nagakapatay bangod sa tuman kay init. Dugang pa sining ituig, naglambot na sa 1,700 na napatay bangod sa heatwave sa Spain kag Portugal pa lang. Palayag pa sa direktor ang madugang nga exposure sa init ang nagapalala sa mga pre-existing health conditions sa isa ka tawo kag delikado man ini para sa mga kabataan kag senior citizen. Sa negosyo naman, nagsaka ang presyo sang iban nga parte sang manok nga ginabaligya sa merkado. Naibaluan ang presyo sang atay, batikulon kag kurason. Ang nagsaka sang 20 pesos rason nga nagabalor ini sa karon sang 200 pesos kada kilo. Ang isaw ang nagapasaka man sang 5 ka pesos halin sa 120 na himo na karon nga 125 pesos ang kilo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 30 sentimos. Singapore dollar 40 pesos kag 56 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 17 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ginpagwa ng listahan sa mga nominado para sa Famous Awards sini nga tuig. Ara man ko day. Nanguna sa entry sa mong katips nga may 17 ka nominations lakip ng Best Picture, Director, Actor kag Actress. Ginsundan ini isang big night nga mayara sang 13 nominations. Lakip man sa listahan sanday Ding Dong Dantes nga ginominate para sa Best Actor sa pelikula nga A Hard Day. Rita Daniela nga nakabaton sang Best Actress kag Best Original Song Citations para sa Huling Ulan sa Tag-Araw kag Action Boy Duran para sa Walang Tulugan. Ang awarding ceremony ang patigayunon sa Hulyo 30 sa Metropolitan Theater. Walang tulog. Sa balita sa Batag sang sports, nagdaog naman ang Magnolia batok sa Blackwater sa score nga 75-66 sa nagapanayon nga PBA Philippine Cup nga ginpatigan kagabi. Si Paul Lee ang una sa hot shots nga nakakuha sang 22 puntos, lakip diri ang 5 ka triples kag 6 ka rebounds. Si Calvin Nabueva may 15 puntos, 10 ka rebounds kag 5 ka assist. Natapos ang hot shots ang elimination sa standing nga 8 ka daog kag 3 ka pierde. Rason nga nasiguro na nila ang ila pwesto para sa playoffs. Inis na mag-enkwentro sa NLEX Road Warriors sa best of 3 quarterfinals series. Balita Espesyal! Good morning, and happy Weekend sa atin sa Happy Niwaka weekend, Action. yes.
Si Ma'am Van nag-PM din sa akin. Ka-PM sa mo, wala. Wala pa? Ari naka-PM Uy, sa alam, akin. sige, tika. Ara sa gali sa barangay Tangob. Te, balantagid ka? Sabi nga, ara na sa daw. Basi ka, nga pasaka na to di sa station. Hindi, sa standby to, lang no? naman niya. Ako lang, standby lang niya. Standby lang. Gakuan pa sa, let's give her the, May the jet lag time, pa. Give her the time nga mag-banding anay sa family. Yes. Okay, gid Miss Vanna, no problem. No, wag gid problema sa amon, no? But Yes. basta anytime maka-meet kita. Ano sa mga July 23 pa lang gani. Lawig pa natin siguro mga 1 month man di siguro. But lang. 1 month We na will siguro. see. Basta sa August 6 siya may ara kita nga sigurado gini may ara kita. Yes. Tipon-tipon with our Energy Fans Club, no? Yes. Sige lang, Ma'am Vanna. Morning dira sa imo ka sa pamilya ni mo dira sa Tangob, ba? Sa pamilya Alvarez dira sa Barangay Tangob. Good morning. Yes. Good morning, Mandana Ocean Boy. Dira sa my family Piojo. Dira sa my Rosario Heights. Good morning dira sa inyo. Kay Maninoy, good Dr. Renante Decena. Yes, morning, primo. Good morning. Kamusta ikaw? Kamusta mga food security da? Musta mga food security tada, may mga secure ta nga food. Mera garo. I-PM niya lang ka. Ha? I-PM niya lang Lako ka. di siyang chairman, ang kwan, ang the Head head subong. sang food security Oo, program. ginabag na siya ba lang Bago department. na siya. Kay balo ka may impending kita nga food crisis mo, no? Yes. So oo. dapat may mga tao kita pero kay Dr. Decena, Siya nang bahala. Siya nang bahala. Nga manghatag. ang Manghatag. pamangkot ko subong bilang head sang food security program sang probinsya, may ma-secure talaga food. APM mo? yun ako. Good morning, Danay Action Boy. Kay Dr. Anthony Ko Pagid. Yes, Ah, Doc. good morning, Doctor Doc. Education. Sa akong doktor, gid. Doktor gid siya. Doktor gid siya. Orthro. May ara na may mga doktor Ang na. sakon tuhod, wala ko Balo siya. kami makilala ko nga doktor nga wala pasyente mo. Amo na. Doktor. Hindi, mga doktor mo sa education. Ah, Mga okay. doktor na PhD. sila, may PhD. Mga wala na sila Yes. pasyente. Sa bugtaw panakyaw to bala. Bugtaw, Brakyaw. Si Dr. na to gani. Nathan Borromeo. Na, PhD. PhD. LET. PhD. Ano to? MET? LET. LET, oo. Okay. Sige. And of course, hindi ko kalipatan, kaya nagkita ay kami kagapon. Sir Edgar Kadagat, good Ay, morning. morning, Nagapamati siya ko, no? Yes, correct. Nagapamati siya, yati hambal niya. Sa iya og saran, may kapihan to mo. Hambal ya, kung sino ko no ang gusto mo nga pe, kapihan. Dito, Bahala na siya ko no, magtimpla. magtimpla. Kaya para sa Enero ko no, piho na. Okay. Kaya ginbalik yun naman ang istorya kagapon. Ginbalik yun naman ang istorya kagapon. Wala, tiyo na sa iniro. Sige, kubala. Hamayati, okay Hama ko basta ha, ang tanan nga mga pe, bisan sino pa na. Bisan membro, parang ko hindi, mga pe, sa kay Sir Edgar Kadagat da. Dire sa pamati gidya kay balo ka idol na ka mga duwa nagsundore. Amo na. Amali mas idol ka ko no. Ay gusto ya ko no nga kwaon ka maninoy tani. Maninoy ko na siya. Kwaon niya kagani tani maninoy. Ay gala. Sige na hambala ko gapon din na makanto hambala mang chicks ta. Joke. Madukloni ko ni Sir Edgar Kadagat. Good morning. Dala sa iyo Sir Ed. Thank you so much. Okay. John Dexter Celis, mayong aga na sa imo. Kag Stella Marie Celis sa Bago City. Mga classmates ko da, see you tomorrow ma-meet kami sa akon ng mga classmates mo. Yes, wala na ko gabag. Hindi na panibag usap pamatinan. Kung walang tulugan ka gani sa Famas Awards. Nga dugay may ginamit, may ginamit. Dugay may amo na tani iyang balang ko si Miss Nona nga pito tani iyang imo yang uniform. Wala ka imo yang wala Ang classmate ko na istorya ko. Ikaw ito na istoryahan ko. Nga ano? Ang classmate si Lilian Bermudez. Bilagin mo po ko iya sa ballroom dancing. Oo, tama. Tiyan siya pala sa ako nga niya. Ay, nung basiblan din ako kabal lumayo kay inang 2.5 years na ko nga wala nakasaot. Kumayo ko gani 2.5 years na ako. Ni 58 years na. Ti basi tungod nga ginhambal mo na kada kadto ya top doy na ka. Ipatrain niya ko gani. Uy, ala. Ya training ka, lingkong din na. Oh, te kita mo lang tanawa balaw. Ikaw uli. Ka temprano pa sang Disyembre. Lingkong din na ako magpa-training kay ulihin ang tanan. Hindi wala uli ang tanan action boy. Pwede para mapahumok ang tanan ng mga tiga. Kag speaking sang inaabalang kwan, speaking Action Eden sang ano gani parang na nang saot la. Ballroom dancing. Yes.
May ara nga anong panawag sinigan ay nang may friend kami daw nga may ara nga mabukas sa belasang iya nga kwan nga Studio? M8 Dance Studio. Kung gusto mo dito ka, sa Tuesday sa July 26, ma-open ng M8 Dance Studio sa Victorina Arcade sa second floor, door number 12. Si Robert, way ko Air, kabalo sa may apelyido air yan. dance. Gusto ko air dance. Air dance ka dyan? Kaya para may pang pirdi ko sa inyo sa December. Ang air dance mo na sang may tela nga. Yes, okay. correct. Ang ginasaot sang ihada ko galing si Gia. Muna. Gusto ko Gusto ko na mo. boy. Nang galubid-lubid ka na sa tela. True. Yes, oo. Or pwede man pole dancing. Ay, hindi ka lang na sang pole dancing. Guro kaya daw Aha. basi mahulog ka blaw. Di, dala na sa, it's part of training. Di, ang pole dancing, at least, nang nubo-nubo pa na siya, sang sa air dancing, at kugin sa kisame. Kita ko na tuon mo na may tela, tela, no? Oo. Tapos ma-start ka na sa halins, dalong pasaka. Oo, saka ka, wala mga harness, Why? wala mga something, and in between. Pero and kung siya daw music, kaya daw ka... yeah, oo. Pero basta namin, I think mo na lang guro nga ako nga i-practice guro. What do you think? Feeling ko man. Hindi, mag-isi ang tela. Hindi Nano ka man imo yaman. Kundi mga aluminum bingakon gagamiton para nga. Ay, nano do magkalapilas ko ni. Hindi kaya ka na. Kaya na. Sige, Oo, sige, tapos sige, kita sige. mo ang kortina galakat pag wasa siga pala mo ipoy. Nga pala mo po yung kurtina. Oo. Sige. Ari ko na sa opening nila sa ining dance studio ni Robert. Feeling ko makasaot kay gito. Yes. Hindi ko basta lang ko to observe. Observe lang ya. Observe ka lang pala pero before sa clean up drive, observe ka lang. Katapos sige natin mo mamang clean up drive. Observe ka lang. Very observer. Observerist. Sige. Sabad. Kamusta na tada sa aton balit espesyal da? Dahil lang kay happy birthday danay kay cousin ni Barky Tribe, si Antonio Villanueva from Kimpo Yulo and family ko no. Happy birthday to you. Yes. Okay, go. Teta Nene Fe, good morning. Mga mga lihi-lihi ng production boys sa Encanto kag Duwende. Na kabay pa matapos na ni siya no. Nagapon, may bimaday. Ano may bigapon mga dayon ka nagapon si si Sir Migot at Jonathan. Good morning, Sir Jonathan. Timing kita tani mo gagapon ang kuan ang lihi-lihi bless na. Good morning, Sir Jonathan. Klein. Hala ka na, imbala. Matian ko tingala ko, ambal mo kay action doon nga timing kita ni ba? Ambal action doon nga imuti ko lang si imo. Sabado yung bot si mo. Sige na, direct action boy. Kinuha naman. Hindi ka ko na maghalay kung gabi. Magpanghalay bala kung gabi. Kaya nakuha na ko na sa diwindi. Ang imo. Tingala ko kadula mga medyas ko kay. Ginaano na nila kay makaigo no. Ginakuha ko na sa mga diwende ang imo sininga bayo kung gabi. Ay na. Nano ko man na to, Black Action Boys ang una ha, hindi kay mama, kay Lula. Ay manglaba ko. Ihalay ko sa gwa, mama sa nga. Ay hindi na pagyalay sa gwa. Hindi pagyalay kay kuha na karon sang ano to ganito. Hindi gani. Kasi Encanto. Lamang lupa. Lamang lupa, mga kuha na karon sang kuan ano nang lamang lupa mga kuan, may mga isugdungan, mga amo na sa. Mga isugdungan. Amo na sa? Yes. Ti amo na gani. Amo na ti sugod subong, amo na lang himuon ko gali. Kay tani ang ako ni usual nga ginahimo inada. Kundi munlaw ko na sa hapon. Tapos ka sa aga mo tapos di manglaba ka. Manglaba ko tapos uluman pagkahapon bunlawan tapos ihalay ko na sa kung gabi. So pagkaaga pa ko ng bugtaw pang punpunon ko na sa kag plantsahon. Before ko magkadto de. Okay. Dahil kita mo gisa daw kalang sa oras ko kay gisa hindi dahil mag plantsa mo no bla. Okay. So hindi ilainon mo yung routine. So ko na galing routine subong. Ano oras ko mamunlaw? Sa gabi. Hindi gabi huluman. Gabi huluman kay sa aga before newscast. Dira ka mahalay pagka after mo de. Medyo mala na matamat ka na hasta maghapon. Pagpuli ko to, kung daw mala na punpunon. Oo. Sa tantsahon. Kay kang hapon may klase ka pa.
Kay kinala mahingaga ko sa before 12 tapos ko na siya. Oo, kay launa yung klase. Ayun, may klase pa ko mo. Good. So that would make me a very busy person. Yeah, very productive. I'm so proud of you. Sige, lainom ko na schedule ko sa Amo mo. na ha, Kay okay. ko kinala sa gabi huluman. Kung huluman mo lang, di pa consent din de. Ay, hindi kay basa mo. Ikaw mo niya ba sino suksok basahaw? Karon pulmunyahon pa. Karon buhon pa na sila nagduga pa problema nila. Ang next section boy, ayala, amo tong hambal tanong, mas malala ko no ang ginabatsyag nga sakit sang tawo nga ginakulam bala. Ano ganit term ta na? Basta ginakulam, kabalo na. Kung ipabulong kuno sa doktor. Ay malain pagig ko Mas no. malala pagig ko no. Oh my gosh. Ya kay gindala mo sa doktor mo. Na oo, dapat kay Ya Choy. ano si Kwan nga naglain kay gindala mo kay doktor mo. Dapat kay Choy mo wrong nila. Oo, dapat ani kay Kwan mo tong dala kay Chay Esther. Nga. Oo, may pabut-butan ka lang to tani. Nag-ayo ka na. Ana yung dala mo sa doktor, giristahan ka na, Naglain kagasto pa. ka pa, naglala pa. Naglala Ano yan pa. ba? Ay, wala na yan. Doktor ko, wala na yan. Ikabasa lang ko yun, Dok, ha? Ina pagpati lihili na nila. Mga lilihi lang na iya. Ina nagapati wala nga ang aton nga mga masakit nga iba ginatugas ang mga inkanto. Yes. Na kuan ka Oo. bala do ginkulam ka bala. Oo, Ano ganin? tuyaw. Hindi lang tuyaw lain pag di mas nakuan ning kulam eh. Oo. Oo, do na lipa. Basta curse daw mo na siya. Ikuan bi ka mo bi kung ano na ang Hiligay nun. Hiligay nun sing kulam. Mangkukulam dalon sa sikihor kay mga damo kun mga muna bla. Ay, sige ba, compose. Mga kulam abi ka na siya. Okay. Ang next section, boy, pasamtang ka paminsar kada. Madala, ang sang una mo gig ko niya, may sibit gig ko nga may luya. Amo na? Kaya para hindi ko kuno matuyawan. Ang mga bata mo na pro. Oh, di ba? Wala, Na. Gina Kikita ka na sa bracelet. barang, na pula, barang, action, barang. boy. Lain pa ginayang barang ya. Barang lain pag gina. Oo, lain pa ginaya. Oo. Kaya ang term, ang barang, do specific term pag ginaya sa ginabarang, kabala may gasinulod sa mga lawas mo da. Okay. Amo na siyang Pero solusyon kung na ka masakit ginabot-bot. kaya. Ano ka amo na makulam no, Oo, masakit ka. oo. Lain man na yung kuwanin ng mga munyika. Kuha na yan, amo na sa gani. Ang munyika, ginatuslo ka? Oo, ano na sa ganun man. Hindi ko pala pagdaliga sa ginapaminsar mo kaya ginabasa. Pagpaminsar rin na tanay. Kaya mo na action boy. Kasi may nakaga-comment da. Di barang pa lang ho. Hiwit! Hiwit! Na! Sakto si Donna Fe. Si Donna Fe Palomata. Hiwit gusto, gali. hiwit. Iniwitan ko na. Amo na. Correct. Oh, perfect. Correct. Gerald Amumana, thank you. Thank you so much. At dahil dyan, Dahil dyan, congratulations. Si Kenneth Vallejo nagkakuan nga barang. Mas worse pa ang barang, I think. Amo na sa action boy. Amo na ganyan ba kung dumiga sulod-sulod sa lawa. Makita, ang tanaw ko na sa una sa isa ka, ano ganit pelikula. Basta pag bot-bot, dami ginuwa ang mga bato, mga... naamo na yung hindi barang. may kakalamang na sa sulod, ha? True. Mas delikado ang barang. Yes, Alright. Amo to action boy. Sang gamay ko, kay ti very cute kuya daan. Very... Until now, basta subong nga... Cute na lang ang height, guro. Sang gamay ka ba, cute ka? Basta subong cute ka, kagamay ka mangyapon. Sabat sinya. Amo na siya action boy. Pulito ba? Ako na sa action boy, nga ganda lagi ko luya. Kaya para hindi ko Ang lula ko so na, manugluya. Oo, si Lula man magluya. Kabalo ko na ya. Oo. Mamo ka na mo kundi luya. Ay, din sa Regina Dios, sa Limpuduhan. Oo. Kung nakadatuan. Tapos mo, Ay, may tuyo. May luya. Si Lula ya, tig-ab. Tig-ab? Oo. Okay. Okay man ang tig-ab. Ang kabalog is na si Bob. Ara naman. Nakita ay naman kami ito kagabi. Improvisahan niya naman ako sa panyaga. Wala. Hambal ya, buksan ako ng box 27. Hambal ko. Di na nagkanto ang box 24, 25, 26. Na 27 na wala akong kabalo. Good morning da kay Maninoy ko, Bob Francia, Boboy Gonzales, Yorme. Ano pa yan? Good morning, dra sa imo. Saan nga ako nga lula sa unay, panguyab. Galing kasi gamay pa ko. Amo nambal ko bala nga, hindi mo ko mapapati sa amuna. Although ang luya has its therapeutic effect iman na saya. Bulong iman na siya. Hindi mo ko mapapati nga ang luya. Sige na huyop. Nga, ang hindi ko, ang hindi ka na nagpapati sa una sakon,
Ang ambas ang lula ko sa gapaluy. Nga Nya ano? ay gintoyawan kasang lulo mo. Oo, te. Nga napatay na bla. Oo. Gintoyawan. Ti papatihon mo ko ya. Oo. Nga ang lulo, apo yan na, pamasakiton niya. Tiyan mo na hindi ko magpati. Oo. Tiyan mo na hindi ko magpati. Nga papatihon mo Hindi ko. kitugin muno lang kuno mo. Agin mo, no? Oo. Nya basta lulo mo to bla, tong namakanto. Si Anhing, Si Anhing. Anhing ko, ano mo to nagtuyaw sa imo. Oo. Nagirlibog ulo ko. Paano na nga ang lulo? Gusto yan magmasakit ang apo niya. Di kay gin muno yung ako no action boy daw dungan ako no sa dungan ako no mo. Ando nga to. Ando na anak ka dungan. Tiyan mo na nga huipan niya. Si Lula mo na ga. Spiritu. Tapos? Ano Amo na yun. Hindi ka balong tigab. Hindi. Amo na. Hindi. Tapos mahuyop-huyop sa dan. Tapos balion niya na luya kaya boy. Tapos kung puluton mo kigan niya. Hindi pagpulutan. Tapos ang iba na ihibsibit si imo. Isibit sa. Oy, butang sa bulsa mo. Oo, Yes. yes. Amo na sang luya. Hindi pwede pag ibulag sa lawas ni Eden kay masakit ton ko kuno action boys ang gamay. Ikaw. True. Sa una ganina dumduman ko pa na. Amo na guro nga daw wala ka nagdako. Amo na. Mayo. Amo na. Sure. Kaya kung masakit ka, Ano it relate? stunts your growth eh. Amo na. Kaya Masakit. ano natabo kay ano? May ara ka ni sa una, sa may upod ko namin kilala ko na sa una. Oo. Nga sila niya, lingko pila na edad mo niya, sang edad yun ang time niya, 18 lang kuya. Ti ako that time, edad ko 23 mo. Ti kabalo ko magulang sa sakon. Oo. 18 man, una, magulang ka pa sakon. Niya kay, anong katuig, wala nang masakit ko, ti isipon mo na iyawan. Wala galing na dalawa. Yan, anong katuig, wala masakit ko, ti wala nang ginaisip ya, kay wala kang dako mo. Yung masakit ka, ti wala nang ginaisip. Ay, tuod. Amo na galing. Muna saya. Makatatabi si doktor ko. Hala, nate, ako gabisita, man bala ang kalag. Alam mo, gid. Na? Oo, nagdamgo pa naman ko gabi about sa mga kalag-kalag. May ginavideohan ko kuno. Sang kalag? Hindi, gabi, may ginavideohan ko. Oo. Tapos mga ginuwa ko na sa ako nga screen ko mga kalag. Ay. Makutabi si Kwan, sino makutunta sa parte sa pag-interpret sa mga damgo man? Kita na lang mga balita. Kita lang mo interpretation ta? Hindi, based on research. May kabala. Okay. Tiyan mo na action boy. Ang next action boy. Usog pagid ang usog pagid mo Lain pagid pagid na. ang usog. Lain pagid ang usog. Daw Amo is- naging muno ka. Oo, naagin mo no. Ti- ti- Pero usog. Pero usog ti ano na lawayan mula na yang ang pusod. Amo Na to. dila. Amo to, malo lang gamo na bla. Ang taga-correct ka bala kama, bala gamo ka na na. Kay kumirong namin ko nga lawayan ang imo nga puso tabi ko na dilapa mo bla. Ay, nakatamo. Di wala. Galing kay Mayo lang tanong di pa ninlo sa pusod ya. may ara ka na mga pusod pwede matamnan kamote mo. Ala kala eh. Di tayo may na pusod laki nga pa pwede ninlo. matamnan kamote. Sige. Kaya tinlo ako pusod. Paninlo kaya pusod. Amo to ganyan ba ko, di ba naman kot ka way? Hamba ko ba si ano nang idupla mo. I-shoot. I-shoot mo wala. Pero okay lang tong imo. Ang mama ko na to si mama na. Perfect. Pero sino na ang mamos na? ang nagmuno sa inyo. Ay nagmuno. Di ko kalagang nagmuno. Nya nun nga sakit ng tiyan ni sakit ng bata ko ni man nya bukay namunuhan ni kay na tunikuan mo nga may ara gina ka edigin ko ang ito ni Eden mo cute si mo ba Ibalik to kay Eden kay palaway. balik ta palaway ito kay Eden Ay nano mo niya. Ay nano mo niya. tiyabi ko di ka maglaway anon mo amo na na oh. Imo na iya. May may kama. Ako na mula na iya. Do ka kiss and tell lang. Mas magdaho sa gutom nga tao, kagutom ka man, laban sa usog. Amo na. Okay. Ti ano bala ako pag ginagana action boy, kung gindaho sang gabusong sa imong pagkaon, tuyhon ka. Ano niyang labo? Pero simple lang na lang usog ya, di ba? Yes. Ang usog ya, simple lang na yan ang contrast na. Lawa. Puwira usog. Puwira usog. Pero usog, amo na tayo. Di ba? Puwira usog. Pero usog. Pwede Pero ka kung na- hindi kayo madala, lawayan. Ay, ka-cute sa mga bata. Puwira Puwira usog. usog. Muna tayo. Buyag. Buyag. Alay mo ng buyag ya. Alain pag inaya. Alay ng buyag. Kadamo, wala sa Pinoy, wala na balaan. Ano naman? Alright, ang next action boy, kung makaagi ka kuno sa mga Bungsod. Bungsod. Siyempre, matabi-tabi. Biskan sa mga kagulangan, tabalo, di ba? Tabi-tabi, Mag-agi. maging pare. Ang pare. Ako mo na. Pare
ikaw? Hindi mo na ganun. Tabi-tabi, maging pare. Eh, mo na yan. Oo. Di ako yung... Kita mo tabi mapa- maging madre. Hindi pa. Awa. Hindi. Tabi. Harap ka na. Tabi, maging hari. Ay, amo na. Hambalon ka sa mga, ano to, ay, nalabot ko man kung hari ka. Tabi-tabi lang na nabalaan bungsod ko. nga muna. Amon sa ulay, ginha. Kuha na mo na. Ininguna na mo niya daw. High jump yan. Ay, ala. May bungsod. Nalumpa. Hala, hambal ba ng reaction boy, may istorya na. Nga ang migo ya, ginsipa ang bungsod. Nagdako ang kwan. Nagdako ang tiil. Ang tiil. Hambal ya, pre, pagsipa ko ba sa bungsod, nagdako akong tiil. Te. Maya, sige, pero mangita ko to, bidanay bungsod, be. Naglakat sa action boy. Pagbalik ya, nakibot iyang amigo. Nagabok ng atubangan niya. Sabi, ginano mo pre ang bungsod. Gibungguan ko pre. Gibungguan ko pre, kaya bal mo ka padako mo. Nagdako yung tiil, Amalia. Gusto ya ko na magdako. Basig Tiyan mo na yung gamit. Basig ang iyatong dako. Ang naginihian niya. Hindi, gibungguan. Gimungguan ni ko ng action boy. Sige, okay na ta. Naubos gid man? Naubos kita. Sige, Jana Merel Tupas. Gusto mo pag hindi sa Lunes, ha? JS De La Cruz from Bago City. JS, morning sa imo. Miss Georgia Gagasiran, kumusta ka man? Yes. Francisco Hubilag Jr. May birthday, di ba lagi na mo? Tiyo. Happy birthday kay Tito Edgar Arandoque. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday. Wag kita da. And happy weekend. Wag kita da. Kay sa mga birthday da. Wag magpag-imbitar da. Great ka mo di uyo man. Ano kalay? Mga ka-action ninyo papatiyan natin mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Sabay na sa Action Hotline, upod ka-action Art Tayhopo. Ang inyo naman diri nga news team. Action Eden Abos. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life